Sa number 2, babae nga sakay sa eroplano sa Bacolod, gina-aresto bangud sang bomb joke. Isa ka pasahero nga babae sa isa ka eroplano pa Bacolod sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 ang gindakop bangod sang pagsupak sang Article 287 sang Revised Penal Code o kun unjust vexation kag Presidential Decree number 1727 o kun ang bomb joke law sang Lunes. Sa report sa Philippine National Police Aviation Security Group, nakasaka na sa eroplano ang pasahero kag gina-assist sang cabin crew nga mabutang ang iya bag sa overhead bin sa nagjoke ini nga ibutang sa ibabaw ang iya nga bag kay basi masalaan nga may unod nga bomba. Ginpahibalo gilayon ang pasahero nga hindi pwede makalango-lango parte sa bomba sa airport kag sa eroplano. Ang mga personnel sa PNP ABSE Group sa NAIA Police Station 3 ang gilayon nagresponde kag gin-escort papanaog ang pasahero. Nagpatigayon sa clearing kag paneling operations ang PNP Explosive Ordnance Disposal and Explosive Detection Dog Units kag wala man sa nakitaan nga explosive sa bagahe. Ginahanda na ang kaso kriminal batok sa amo nga persona. Ang PNP ABSE Group nag-aabiso sa publiko nga isa ka criminal offense ang bomb joke kag ginaseryoso ina gani magpamensar anay antes magbuya sang sugilanon.